Miss Universe Philippines Iloilo City, Chloe Darl Gabales, wala nagpaulihi sa National Costume Competition kagabi. Ginrampa ni Chloe Darl Gabales ang Filipiniana sa Lohia nga kaingsang kauswagan ni Alfie Desamparado sa Miss Universe Philippines National Costume Competition. Mayara ini mga disenyo sa mga mangunguma gikan sa Luzon nga ginapakita sa imahe sang etniko nga igurot, sa Visayas nga ginapakita sa imahe sang mangunguma nga nakasalakot, kag sa Mindanao nga ginapakita sa imahe sa mga utod daton nga mga Muslim. Mayara man tatlo ka mga pispis nga nagasimbolo sang Luzon, Visayas kag Mindanao. Paghiliusa kapag isa para sa bugana nga ani ang ginapakita sang national costume. Tinutuyo sini nga itibong kag ipabugal ang tanan nga mga mangunguma sa bugos nga pungsod. Mahimo bantayan pa ang iban nga mga aktibidad sang Miss Universe Philippines kag suportahan si Chloe Darl Gabales sa preliminary competition sa Mayo 10 kag Coronation Night sa Mayo 13. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.